tulong sa inyo sang pila ko nga bahanon sa Ilonggo nga mga pulong. Welcome ang tanan. Welcome to my channel daw, Pirot Hararista. Yari no, itulong ko sa inyo ining ginapangabay gid nga bahanon nga nagatikulo kinahidlaw ako. Ay kay ginapangabay gid ini sa mga prologo family dire sa San Miguel no. Labi na sa kaya kay Maylin prologo. Mayong hapon lang. Ari, ang bahanon ng ginapangabay mo. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sang halok mo. Diin ko nabala pangita ko ang masadya nga tinion. May paglaom paayhan nga ko patawan mo sa pihak sang tanan nga hayag na ang kaluban ko. Apang saksi ang Diyos nga ang tanan na hinungsulan ko. Kung tani magbalik ka na sa akong ngaluyo, ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sa halok mo. Diin ko na bala pangitaon ang masadya nga tinion. Tuman nga kapungaw, kagtuman nga pagbako, ginbatyag sang dukhan, sanglit ikaw ang napahilayo. Apang adlaw gabi permi kukit ginapangamuyo nga magbalik ang masadya naton nga pagpuyo. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sang halok mo. Diin ko na bala pangitaon ang masadya nga tinion. Tuman nga kapungaw, kagtuman nga pagbako, ginbatyag sang dukhan, sanglit ikaw ang nagpahilayo. Apang adlaw gabi permi kukit ginapangamuyo nga magbalik ang masadya naton nga pagpuyo. Ginahidlaw ako sang hakos mo,
masadya nga tinion. Ginahitlaw ako sang hakos mo, ginahitlaw ako sang halok mo. Diin. Okay na. Nguyat to no ang gid mga baygit sa aton nga mga avid viewer no diri sa aton Kalingawan no sa aton nga YouTube channel no Pirot Haralista no sugin pangabaygid dito sa mga prologo family no yari no dulot naman sa inyo ng isa ka ambahanon no nga nagatigulo sugok sang gugma. Maayo pagani ang mga kabulakan nga nagapalibot sa mga puloy-an halos aga kagahapon. Ginabunyag-bunyagan ako din di malayong kagmalikaw sa katalagman. Katulad sang bulak, bulak sang bunggabilya, matahom ang duag nga mapula-pula bisan damo sintulok. Ang iya nga sanga pilit ko nga pupuon sang lit kay sugo sang gugma. Yari na ang bulak nga mapula-pula, upod ang hamili kung nga paghigog mabato na singhimpit. Hindi magduha-duha, tugtog katugtuban, maghirupay kitang duha. Pinaagi sa bulak nga ginatan-ay ko, tanda paghigugma, gugma nga sinsiro, upod ang pagpalangga nga tuhoy sa imo. Mientras gagabuhi, titigan ko sin maayo. Yari na ang bulak nga mapula-pula, upod ang hamili kung nga paghigog mapat
magduha-duha tugtog gakabuhi maghirupay kitang duha tugtog katugtuban maghirupay kitang duha. Okay na, upod gali sa itong plano, no? Gina-shoutout ginatong dira ang mga Buendia family, no? Labi na gid ang mga Higira family, no? Dira sa Lapas, no? Labi na gid sa Akit, ano? Ngayong hapon ng dira sa inyo, no? Labi na gid sa atong nga bago nga apo, no? Kasi Hilikit, no? Ang Higira, Pichilier, no? Ngaging bunyagan sa itong Girnes, no? Sa Pizza 26. Okay, no? Sa kay Nuno Hilbert Manda, no? Ngayong hapon ng dressing. Ay, ari gali si Kwan. Siya is Ice, no? Si Ayes Shabil, no? Pichilier, o kon Lunita, Pichilier. Makanta ka man? Okay, no? Antes kita mapadayo, no? Yari naman, pila ka mga shout-out, no? Ikan sa itong mga kauturan. Karoon na gali ang mga, kuha natin sa mga kwan, sa ibang naglain-lain na nasyon. Pabati naman dyan sa taga Barangay Igirindon, San Remigio Antique from Binondo, Manila. San Remigio. San Remigio. Remigio na. Alin sa kay Ronald Hermoso. Happy watching. Ay, happy watching lang sa inyo. Mayong hapon, idol. Mayong hapon pagpamati da sa taga HDA, Hibong Bago City, Negros Occidental. Oo, siguro. Alin sa kay Ray Reyes. Mayong hapon tatay Pirot patamiyaw ang team Talisayon di sa Qualimed sa hospital sa Qualimed. Request kami gugma, salamat gid tay hambal ni Alden Haspe. Okay. Mayong hapon kay ng Hilda Sanchez. Ay. Happy watching. Mayong hapon ulit. Sa kay Ma'am Hills, no? Kung subong man sa kay pagdali, ano ko lang. Sa kay Mama Jima Muneba, kung subong man sa kay Abyan Bubuitan. Kaga, labi na gid sa kay Ma'am Miri Ricabar, no? Mayong hapon nga yara sa Florida, no? Mayong hapon lang, no? Kung mayong aga. Kung subong man sa kay Ma'am Emilyn Pedregosa, no? Nga yara sa sa New York, no? Mayong hapon lang dira sa kung mayong aga. Hi tayo pero pa shout out gali sa Bailosis family kag sa Aldamar family sa Cordova Sur Tigbawan kag sa Alimudyan hambal ni Jovelyn Trujillo ngayong hapon. Happy watching lang. Shout out sa kay Ermelito Tres Pesos Jr. Mayad ko nga pagpamati sa mga Tres Pesos family kag palihog tamyaw sa akon amiga sa HK Shuvi Tespecious, salamat gid. Hambal ya. Tayo perot na yung hapon hambal ni Pinoy's Pride of Scandinavia. Request ko tani mabugnaw ang lasang hambal ya. Karon. Ginatamyaw ko da ang tagagi maras labi na gid sa Buena Vista ang nagatamyaw Jewart Gastar. Jewart. Idol, mayong hapon tay, pa-shout out naman po sa pamilya. Ano sa kay Arthur Aranda, mga Aranda family, happy watching. Okay. Okay na, yari no, ang ginapangabay din yung ambano, nga nagatigulo, gugma. Gugmang tampad kagpilido Inanay ang pagtubo sa katipuso Subong sa lisitas
pagkalayo unang pahabatitin labing matitigo madamo singalannya mayarah na masiko mayarah na mahawan dili na kong mapato lang ang makatulong sa mapatulungan. Guma nga labing masaligan itanong ang paghidain sa mga katawhan talising ka sana ang yara sa kadugong pinaagi sa gahom mo nga labing warang guma nga labing masaligan itanong ang paghidain sa mga katawhan talising ka sana ang yara sa katugong pinatagi sa gahom mo nga labing huwarang talising ka sana ang yara sa kadugong pinatagi sa gahom mo nga labing huwarang. Okay no, umuyod to no ang isa ka ambahan no naging pangabaygid sa aton nga taga ukon mga viewer diri sa aton pala tuntunan Pirot Ranista sa aton YouTube channel. Yari pagid no, ang ginapangabay pagid no siguro kon siya no, Bisaya o kon Cebuano no, sa dintos lang nga lugar. Kaya ang ginapangabay niya si Cebuano no. Okay, para gid sa imo ining ambahanon nga nagatigulo nga imo gin pangabay, mabugnaw nga lasang. Mabugnaw ang lasang aking inuwian ang silaw sa araw daw dinikita ang dahon sa kahoy kung sa hangin kumpun daw sa makatahon sa imong pag-iyo gihangad kong langit o magpakiloo
Mabugnaw ang lasang nga kukipuyan, kahunot sa hangin, kalami sa tubig. Kung mahimo, hinday dapiton ko, ikaw kalanggamang hinday. Mabugnaw ang lasang nga kukipuyan, kahungot sa hangin, kalami sa tubig. Kung mahimo, hinday dapiton ko, ikaw kalanggamang hinday. Kanimo no awit. Okay na. May ito no. At least ako no. Nakatuman ko ng inyong pangabay no. Antes na makita ko na yung kulianay. Yari naman na yung pila ka mga shout out no. Gikan sa ating mga turan, puway-way inaanay ang inyong alagad no. Pasensya ka mga gali ko na medyo natrasar kita no. Alam niyo sa Banwa kita nagkanto, nag-halin ako sa Banwa, na medyo nakupusan kita ginang nasakyan ko nga motor bla, nakupusan ka gumate alang lakton ko lang uli. Ginagpabulkit anay. Kaya na amuni nga medyo natrasar kita sa aton nga kalingawan. Okay? Tadayon mo kita no. Mga shout out anay gikan sa aton nga mga kauturan. Tay pero at ma-request akon ka sa Wimpala hambal ni ng Hild Sanchez. Okay. Uragid galubad ang limog ni Tay Pirot Idol Gid hambal ni Ermelito Tres Pesos Jr. Shout out kay Inday Lisel, happy watching. Ay, happy watching lang tayo. Kung mayong apon lang tayo si mo. Gwapo ang porma sa idol ko subong ba? Mabuhay, ikaw tayang imo mga ambahanon, isa ka hiling sa tion kun may problema, we love Tatay Pirot, hidlaw naman ko Biblia tayo hambal ni November 10. Daw hugot ko yaw. Request ko para sa mga laon kag balo tay kay gapamati gid sila subong. Hambal ni Inday Lisel. Good afternoon, watching here in Makati from Raym Magallanes. Happy watching. Shout out sa kay Rinaldo Diala sa Bacoong, Dumaguete City. Okay na, padayon naman kita no. Yari no, dali ang tagawadya. Karon na gamay lang na dulo to sinyo ko na. Kung namuon tagid nga mga shout out no. Yari no, ang ginapangabay gid ng banon nga nagatikulo para gid sa kay Ma'am Hild no, ginapangabay niya ang sawim palad. Bakit sawim? Okay. Pinagbawalan mo nang ibigin kita sinta, pagkat meron ka ng ibang pilit na sinasamba. Di ko magagawa ang lumimot sa'yo. Minahal na kita ng buong puso ko, magpakailanman. Nang makilala ka, binuhay mo
ang pag-asa. Sa puno nagsimula, labis kang binathala. Di ko akalain ganito ang hangganan, parusang sukli sa isang nilalang may pusong tapat. Nagsisisi ako, ba't pa kita'y nakilala? Nagkamali ako nang ibigin kita. Paano ngayon? Di ko na malaman ang dapat gawin dito sa buhay ko. Nang makilala ka, binuhay mo ang pag-asa. Sa puno nagsimula, labis kang binathala. Di ko akalain ganito ang hangganan, parusa ang sukli sa isang nilalang may pusong tapat. Nagsisisi ako, ba't pa kita'y nakilala? Nagkamali ako nang ibigin kita. Paano ngayon? Di ko na malaman ang dapat gawin dito sa buhay ko. Okay na? Ito nga. Ang banaw no, di pangabaygid ni Ma'am Health Chances, no? Nagatigulo sa Wimpalan. Yari naman ang pangabay ni Abyan, Buboy Tan. Ang nagatigulo, Biblia, no? Okay? Hindi naman sing para sa atong tao, para naman ini sa atong mga Ginoo, no? Okay? Nagatigulo, Biblia. Mga pulong, pulong na
lamang sa memorya ang kauntan sang mga Biblia. Biblia lang ang palagyan na matuntun ang kamaturan. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay nga balaan, tagtugas ang tanan. Isang ano mangyari yun, Biblia gid ang kinahanglanon. Biblia lang ang instrumento na matutoy patulong kay Kristo. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay nga balaan, tagtugas ang tanan. Ang tugig lamang sa memorya magpasagip, permisang Biblia ihantukin lamang sa memorya magpasagip, pirmisang Biblia. Okay na? Kung ito nga bahano, no? Biblia, naging pagabaygit sa atong amigo ng Abyan. Abyan. Buboy, Ukon, Lupimbertano. Kaga. Antes na makita ko tayo, no? Magabato naman na kita sa mga pila ka mga shout-out. Gikan sa atong mga kauturan. Hi tayo pero shout out gali sa family Trujillo kag Bailoses nga gapamati subong simo hambal ni Jovelyn Trujillo. Happy watching. Happy watching ulit sa inyo. Pa-shout out po idol sa lahat ng Sinegreens Teams Jaguars Philippines. Madamo gid nga salamat idol hambal ni Rich Javier. Oh. Thank you gid ko na hambal ni nung bubuitan sa pagkanta. Okay. Thank you man sa pagsubaybay nyo sa aton. Shout out idol Rinaldo Diala sa Dumaguete City og John Ray de la Cruz. Okay na? Gitulong ko naman sa inyo, no? Ining isa kambahan, no? Ay, te daw,
tuway kita ginahalinis subong sang COVID-19, no? Yari, no? Para sa tanan-tanan, no? Kung sa tanan-tanan sa bugos ng kalibutan, no? Ini ang bahanon nga nagatikulo, no? Pilipinas ang luwason. O virus na labing dalitang nga nagdala sang kalalatan, ang halit mo sa kalibutan, ginasumpa sa mga katauhan. Pilipinas gahilibion, sana dangkang sang Pilipinhon, halos tanan masinulugkon, imol man o manggaranong. Adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon, nga manuluyon, luwasak kami tanan sa mga kalalatan. Upod sini nga ang bahanon, ginatandog ko ang balatyago. Dapat gid maghiliog yun, kag mag-isa ang Pilipino, mag-ampo gid sa Ginoo, nga kita ang sapupuhon sa mapintas nga COVID-19. Pilipinas ang luwason, adlaw-adlaw, gabi-gabi, wala sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon, nga manuluyon, luwasak kami tanan sa mga kalalatan. Upod sindi nga ang bahanon, ginatandog ko ang balatyago. Dapat gid maghiliog yun, kag mag-isa ang Pilipinhon, mag-ampo gid sa Ginoo, nga kita
taang sa pupuho sa mapintas na COVID-19. Pilipinas ang luwason sa mapintas na COVID-19. Pilipinas ang luwason. Okay na? Mayat to no? Ang bahanon nga nagatigulo. Ano pa itong pangabay nila di? Yari daw para gid sa mga laon pagpalo no. O kon mga wala bala mabugang ang pagigugma, yari no. Dulot ko sa inyo para gid para nga ba subong ninyo mabuga ang gitago-tago ninyong gugma. Yari nagatigulo gugma nga tinago. Nga tinago sa tagi puso, wala mapabutyag sa malawig na nga tiniog. Gugma nga huwaran ungod ko nga ginhugdan bango kakabalaka masikon imong lang pasipadaan ang pamaanan kadumdumo kay sangkatahan ginuliton kahapti lamang ang nahiago kay nagangot mo nga daw mabukat na dala-dalahon kulang paghinago sa dalayo. Ini na ang tiyon nga imo mahisayran ipabutyag ko na ang gugmang tinago sinindukhan ikaw lang ang kinahigugma ining kasing-kasing ko ikaw lang pa
pamananay kadumdumong tayang katahan ilulipong kahapdi lamang ang nahiyago kay nagamot mo ikaw ungong mapukat man daladalahon ang paghinago sa dalayo mapukat man daladalahon unang paghinago sa dalayo. Apo. Tama po, manang mga para sa mga laong balo ba? Ay, ito ko no? Para man gali ito sa kaya Katlo Ruggiero, no? Ranyo, no? Di hari din. Nga ba, taga Barangay Caranas, no? Nga available na siya sa mong kung sino na maka. Okay, no? Nagsubong ba sa kayo ito? Dinis na sa kwa, no? Mayong hapon lang, no? Sa mga Ranyo pamilya, no? Kasador pamilya, no? Okay, antes kita. Ha? Di ba yung tugligapan? Wala, sa mic mo malang. Oh. Okay na? Basin tingala ka mo, no? Kaya medyo natrubulan ang aton nga nawadaan sa nga nalagpat ko daw. Dula iya nga mic. Nadula ang mic kay nawadaan lang ang karga, no? Ang nalipat sa mga butang sa kuryente, no? Sarig siya sa chargeable mo. Shout out gali kay nung Jojo Arroyo, happy watching. Idol pa shout out po yung family, God bless from Max Estorpe. Pa-request po sang kanta nga may lyrics nga saksi ko ang langit. Pirmado ang duta, di ko balang title. Sina hambal ni Jovelyn Ombed. Para mo lang na. Idol pirot mayong hapon sa imo pati upod pa-request ang bahanon mo nga Christopher watching from San Fernando, Pampanga from Junjun Dago. Mayong hapon tayo pirot, idol ko gid ikaw, God bless from Fe Tumangday. Thank you, kids, sa inyong support. Tayo pirot pa-request pis nga bukaw, salamat hambal ni Benji Fagaran. Ang mga request niyo pinga hindi nato makano kay bayad nato preparar. Sa sunod naman nato na kuno validuhan lang kanta nato kay dulot sa sa inyo. Kay mga po man. Bilang validuhan ka kanta na lang. Diri sa aton channel, no. Pirot Karanista. Tandaan nyo lang, hindi lang magkalipat, no, sa pag-subscribe, no, pag-like, no, pag-share sa iba, no. Amo lang na ang pag ko sa inyo. Ang bahanon dire, ang pag-amba ko mo lang na babawas ko sa inyo sa inyong pagsuporta diri sa ako. No? Okay, yari, no? Kaya ginapangabay gid din ang bahanon nga nagatikulo nga kung ako na saksi pang langit ang duta, ang bot silingon, matinawang langit. Yari para gid sa inyo. Matinaw ang langit kung wala singgalto. Masulang dagat kung tulog-tulog. Nanong na disgrasya, sinaplay sa palad sa ang buot ko. Sa imo na anak nanat
Sang una nga timpo, ikaw ang nagpulong. Nga dili ka mapati sang sugyot ka